policies and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Action Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Salawat, good morning. Mayong aga naman bakulod kag Pilipinas Action Hotline. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad. Pizza 4 na sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Sa ngalan sa giyapon sang regulang anchorman Action Art Hopon. Ako naman Action Marlon Hedovaya. Action Hotline. Kamusta ang atos nga mga ka-aksyon, Mapaluzon, Visayas kag Mindanao. Kag sa koto balabutan sa signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome na welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Basta Martes, talos kita nga nagapangalagad. Tob-tob sa tak na ng alas 9:30. Action Hotline. Mayonik kagin pukaw kita sang good news kon presyo sang gatong ang paghahambalan. Bangod may pila naman sa ka mga oil companies, isip-isip naton mga limataran ka mga oil companies ang nag-anunsyo kag nag-implementar na gani sang oil price rollback. Nag-anunsyo sila nga may 40 sentimos kada litrong rollback sa gasolina, 45 sentimos kada litro sa diesel, kag 85 sentimos kada litro sa kerosene. Action Hotline. Ang Shell, Clean Fuel, ang Sea Oil, Petrogas kag ang Caltex. Mayuning balita kay pila ka mga Martes na ang atos ding napiaran nga sige-sige ang pagpanubo sa presyo sang gatong. Action Hotline. Sa balita nasyonal, medyo may bad news kung patag sang pag-eskwela ang paghahambalan. Bagod ang Department of Education kung DepEd nagkumpirmar nga nakabaton sila sang mga reports angot sa COVID-19 cases sa pila ka mga eskwelahan sa nakalain-lain nga lugar sa Pilipinas samtang nagahilapit ang pagbalik sang face-to-face nga klase. Action Hotline. Ginalauman na gid manay kay basta gani mayara sang pagtrilipon hindi malikawan nga may aragid sang latnanay sang COVID-19. Way pa naman makapagwa sang ang DepEd sang exact nga figures kag lugar sang eskwelahan. Pero ang pasiguro lamang sang DepEd nga ang strict compliance sa health protocols sa gihapon ginapatuman. Ang siling ni DepEd spokesperson na Michael Powa, lauman na nga may kasugid sang COVID-19 sa mga senaryo nga pagtiliripon labi sa mga tawo, no, sa mga learners kag teachers sa classrooms. Now sa idalom sang DepEd Order number 34, ang estudyante nga makabatyag sang COVID-19 nga sintomas dapat excuse na siya sa in-person classes kag dapat magpaidalom sa distance o kon modular learning. Action Hotline. Sa DepEd Order number 39 naman, ang mga eskwelahan ginamanduan nga pabakuron ang community monitoring measures, no? Kag ang ginatuwag nga referral systems sa mga LGUs, sa mga local government units kag health centers, kag i-encourage ang participation, ang cooperation sa mga ginikanan kag komunidad para sa safe transportation kag home care isolation sa mga estudyante nga nagabatyag sang sintomas sang COVID-19. Action Hotline. Alas 8:11 Action Radio Philippines Standard Time antes tagatuan ang mga nagabalingaso nga mga balita sa bahin sang lokal. Ari mo no, hon ko gini kay concern man kita diri sa Negros Occidental, no? Kay ang apektado diri mga ka-aksyon, mga kadugo man naton nga mga Negrosanon. Action Hotline. Ang anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo balik bilang gobernador sa Negros Oriental matapos nga ang Commission on Election kon COMELEC Special Provincial Board of Canvassers nagproklamar kay Digamo kahapon nga amo nagdaog sa 2022 gubernatorial race. Adig toning proclamation gid patigayon
sa headquarters sa Manila, no, kahapon sa aga ni sa Action Hotline. sa updated canvas sang COMELEC, si Digamo may 331,726 ka mga nakuha nga buto. Ang iya sa ring pinakamalapit nga opponent nga si Governor Pride Henry Teves may 301,319 but sa likon abanse diri sa Digamo, no? So ang abanse ni Digamo kung sumasumahon naton diri 30,407 mga kaaksyon. Ano ba lang ginhalinan? Ang isa ka Ruel Digamo nga nagpapili man gobernador, ang Ruel niya R-U-E-L. Ti ang kay Governor Digamo ya R-O-E-L. No? Ining Ruel Digamo nga R-U-E-L nga nagpapili man gobernador mga kaaksyon sa Negros Oriental, gindeclare nga isa ka nuisance candidate bagod antod tuod sinigaling ang ngalan, Grigo Gaudia, no, klayo haw. Action Hotline. Paano ni sa nag-Ruel Digamo kay Grigo Gaudia galing ngalan niya ni? Gini mo ilang tanaban sa galing Ruel Digamo? Action Hotline. Nabantugan lang siya sa bansag nga Ruel Digamo. Kung pigaw-pigaw gali ini si anay Governor Ruel Digamo, kag kung wala ni maukatan, base subong naga-enjoy sa posisyon gyapon sa pagka-gobernador ang nagdaog dira sa Negros Oriental. Action Hotline. Man may mando na nga ang pagdaog ni Teves mga kaaksyon sa nakaligad nga election ipawalang bisa, no? Ang hambal ni Digamo saya sa nga official FB page, finally justice is served. Anong reaksyon ni Teves di? Ang saling ni Teves, respetuhon niya ang desisyon sang Supreme Court, sang COMELEC, o kung sang DILG. Nga amo di sunod siya mag-decide saya sa nga gubernatorial victory. Ti ang COMELEC amo ng desisyon sang COMELEC. Ang saling niya, kung ang DILG magbando sa akon nga magpanaog, hindi na kaya magdugay pa na, no? Kung ang Supreme Court magsiling kag magpabor sa siling nga desisyon, siling nga biya ko niyo na, only in Negros Oriental lamang ining senaryo. Ang kadalagan sang gobernador ng ligad nga eleksyon magkakson gin pabawi kag ang sadto gobernador nga napierde. Amo tong gin paboran kag gindeklarar, ginproklamar na sa gani kahapon. Action Hotline. Kabay pa nga hindi magtugas ang gamo kung anuman nga malain nga epekto bala dira sa probinsya sang Negros Oriental. Labi na sa mga supporters ring magtimbang nga bahin ni. No? Grabe na hindi mapos ang mga energihan kag panaligban noong ginsulbar ni Governor Digamo. Grabe nga istorya sa likod sa dibo. No? Kalawig sa istorya. Pero sa laktod mga kaaksyon, October 13, 2021, mga 3 kabulan antes ang pag-imprinta sa mga baluta, nagpetisyon na nga daan si Ruel Digamos, COMELEC mo, para nga ideklarar ang isa ka persona nga pareho niya nga ngalan nga si Ruel Digamo bilang isa ka nuisance candidate. Action Hotline. May mga ginabalay man niya kasuguan, no? Against sa sining ginatuwag nga nuisance candidate na rin Pilipinas. So galing, daway pa ni Mayo matutukan, kagway pa ni Mayo mapabakod gid. Ang hambal sang gobernador, sa niyang tutuod nga apelyido ni Ruel, hindi iya Digamo, kundi Gaudia. Hambal ya, ang iya kasumpong sa politika, ang nagkidnap kag nagpilit sa pamilya ni Ruel nga dapat mag-file sang COC. Sa September 1 nga resolution sang COMELEC Anbang, nagasiling nga suno sa petitioner, initanan nga mga circumstances nagapakita nga ang apelyido nga Digamo kag ang respondents nga nagapakilala nga may nickname nga Ruel, ginabusuhan sang political rival ni anay Governor Digamo. Action Hotline. Ay isa pa sa gidalantaw diri mo ning atrasado nga papagwa sa resolusyon, no? Man December 16, ang COMELEC Second Division nag-grant sa petisyon ni anay Governor Digamo kag nag-declare sa ngalan nga Ruel bilang nuisance candidate. May mga initial na gali nga desisyon mo. Pero ini nga desisyon wala pa naging kabig nga final
kagin siling nga ang losing party nga si Ruel Macacso sa sining kaso ni. May opsyon pa para mag-appeal sang kaso sa Anbank. Action Hotline. Amo ning maulo upload nga realidad sa Pilipinas di. Bisan balano na gidbla nga medyo palingin ang isa katawo nuisance, may dapat gyapon sundon nga proseso. Action Hotline. Oh, dalabutan na sang printing sang automated ballot sang January 20, 2022 nga wala sang Comelec Anbank ruling sa sining kaso ni. So ang guwa nga angalan nga Ruel arag gyapon sa baluta. Kag ang May 9 election natabo nga ang boto kay Ruel R.U.E.L. ginkonsiderar to nga valid. So ang boto isip kay Ruel. Sa ang May 10, si Governor Ruel Digamo nagpangabay sa Comelec Anbank nga resolbahon ang isa kaso with finality. Ang boto nga nakuha ni Ruel R.U.E.L. dapat ihatag sa iya. Why maktuhan ang kaso? Tubtob nga si anay Governor Digamo mga kaaksyon, nagpangayo na sambulig sa Supreme Court. Nag-file sa petisyon for mandamos, nagligad nga Hunyo 26. Action Hotline. Ginpangabaya man ang Supreme Court na mag-issue sang TRO, Temporary Restraining Order, para punggan si Henry Teves sa pag-assume sa office, nagligad nga June 30. Tuman kalawig ang istorya sa nasiling tara, kagdamo sang inagihan nga pagtilaw ining si anay Governor Digamo. Tubtob sa laktod nga istorya, ginpaboran gid man sa uli ang petisyon ni Digamo. Kagkahapon, ginproclaim nga nagdaog bilang gobernador. Action Hotline. Ang aton lang dari maka-aksyon, mga nagrense man ang medyo apektado sa nga senaryo. Kabay nga hindi tugas ang sinumpakilay na naman sa mga supporters sa magtimbang nga bahin. Balanta naman nga may tensyon nga nagluntad na religad nga mga binulan right after sa resulta sa ning eleksyon. Kung anong insakto, amo lang ang ato sa disundon. Ti sabahin sa Digamo dari mga kaaksyon, kinabatarong niya man na nga magreklamo bagod para sa iya, ginadiyahan siya para mapierde, paagi sa pagpilit padalagan sa isa katinuga. Nga para yun niya nga lang kapilyedo para magsala-sala ang mga butante. Action Hotline. Butang tabi pigaw-pigaw ang kaisog na Digamo papasaka sa petisyon eh. Siguro way naglabot sa mo sa nga punto mo. Sa kabay pa nga matuldukan na niya. Problema ni kag makapungko ang nagakadapat kung sinotong kandidato nga ginpili sang mayoriya nga taga Negros Oriental subit yatag siya sa bahay naman ni Teves siya nga maning una gindeclare nga nagdaog na kaligad nga piniliay kung maghimo gid man sang remedyo legal kinimatarong yaman na ay importante hindi mapektuhan ang serbisyo o kung ang panggobyerno nga ginahatag sa mga tao. Ang mga programa black gina plano sa kasanyugan sa probinsya dapat mapatuman na. Tapos ng eleksyon, kay ang dapat obrahon subong sang mga nagdaog nga kandidato amo ang pagserbisyo sa tao. Action Hotline. Ano pa kinibasa nga mga balita mga kaakson las 8:20 aryo nationwide nga pagsaka sa plete ng umpisa na kahapon. Pero ang LTFRB may ara sang palayag nga ang mga drivers o kon operators nga wala makakuha sang kopya sang bag-o nga fare matrix ang hindi pwede nga maka-implementar sang saka sa plete. Action Hotline. Ano ni? Subo ni nga palayag sang LTFRB bangod subong tuman kadamo pa ho nga mga drivers ang may outdated pa nga fare matrix sa ila sa nga salakyan. But sa lingon, daan pa na nga taripa na kapagkit na. Ang siling sang pila ka mga drivers maka-aksyon. Siling nila ara na lang sa pasahero kung maghatag sila sang dugang nga plete. Ang iba nagasiling, okay lang man kung unsi lang gyapon ang ipliti nila. Ang LTFRB, nagaprobar una, peso nga provisional increase sa minimum fare para sa unang 4 ka kilometro ang biyahe sa public utility jeepneys akong PUJs. So ang minimum fare sa traditional PUJ dapat 12 pesos na. Pagsaka mo, 12 pesos ang imo sa ding plete. Sa modern PUJ, dapat 14 pesos ang imo sa ding plete. Action Hotline. Ang
approve mga kaaksyon nga saka sa plete makapila na ini ka beses. Tutukan ta dugay. Kay pati sa taxi, ang flag down rate sa taxi humalin sa 40, no? Mahimo na ni 45. Ang question sa mga taxi mga kaaksyon mo ni. Paano nila na kailangan ipa-calibrate nila na mo? Di ba? Ang meter nila na kay para pag on nila 45 di magpa-calibrate ka may bayadan, di ba? Action Hotline. Balubod lang senaryo, no? Aryo, ang record sa LTFRB sa pangkabugusan niya nationwide nagapakita 260,000 ang mga PUVs sa bilog na Pilipinas. Kag kabalo ka mo, 10% lang, but silingon, sobra pa lang 26,000 ang nakasecure sang kape sang bag-o nga fair matrix. Action Hotline. Amo nga ambal kahapon ni LTFRB Chairperson Chiloy Garafel. Balaan man nila nga ang batasan sa mga Pinoy kuno kundi intong last minute dito pa maghala ka dinaguso. Mugi ba na siling niya sige-sige man ang pagbato nila sang application. Bisan pa nga implemented na sugod kahapon ang saka. Ang problema lang, kay ang LTFRB na tundris lokal bla, no? Bisan sa regional, why ginyatana bati, Action Hotline. Agway gid kok bati nagapa-interview ni sa media o kung sa radyo man lang, ang LTFRB, no? Nung ginatago nyo naman, no? Amo na nga ang pamangkot sa mga drivers, sang mga operators, kag sa mga commuters, hindi gid permi masabat. Action Hotline. Tutukan ta na dugay-dugay kay hibaloon ta mga kaaksyon. Sabayan sang transportation groups na tundre sa Negros Occidental kag Bacolod kung nanong plastadas ri. Nanonay ayoon gid nila kag inganyuhon nila ang mga drivers nila nga magkuha gid sang fare matrix sabayan sang LTFRB. Kay ang LTFRB nagsiling hindi mapilit ang pasahero nga magbayad sang dugang nga saka sa plete kung waay sang bag-o nga taripa. Action Hotline. Ano pa gini ba sa nga balita sa bayan sang lokal ang pagpasira sa 15 ka mga stall sa Manukan Countries Bacolod bangod wala makatuman sa gintalana nga plaso para magbayad kag magsulod sa isa ka compromise agreement. Amo ning compromise agreement kapon ginmuno mo no tabo di man. Why di mahisugtan? Why ni matigayon ang compromise agreement ni? Balikan ta ni kakagabi ang ginpasira nga stalls na tukiban naton ka aragyapon nagpadayon sang ila sa nga operation siling ko ba sigin tagaan sila guro sang consideration na no kay nagabay sila nga ti pwede matagan sila sang tubtob kon tani udto kon gabi mo para nga maka baligya sila sang ila sa nga ginpang luto na ang iban to nagsiling nga gaan sila sang dugang nga panahon para nga magkahatag sila sang ila sini nga baleran. Action Hotline. Ang report nga may 3 lamang ka mga blocks o stalls ang wala magbukas kagabi. Pero ano ang masunod na rin nga matabo? May ara bala sang hambalanay paayhan? O kung may ara sang ayo anay person? Action Hotline. Samtang PRO6 personnel nagbaton sa medal for exemplary performance. May pulo ka mga uniform personnel ho nagbaton sa flag raising kag awarding ceremonies kahapon ni sa PRO6 grandstand dito sa may Iloilo City. May mga kapulisan na ginpasilunggan bangod sa exemplary kag maayo nga performance. Now diri sa Negros Occidental, ang isa sa ginpasilunggan diri Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay City Police Station, ginrecognize bilang regional winner sang Dangal ng Bayan Award sa 2022 Search for Outstanding Government Workers sang Civil Service Commission nagligad nga Setyembre 28 dito sa may Mandurriao, Iloilo. Action Hotline. Alas 8:26 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa mga kaaksyon sa mga luyag magpadala sa ila sa mga mensahe ipadala lamang sa abo sa mga text hotline 0963-757-0874. Sa liwat 0963-757-0874 kag sa mga nagpadala naman sa ila sa mga temprano pa nga mga
mensahe, opinion, komento kag reaction. Sa ato sa ding text hotline sa live stream, dugay-dugay lang i-acknowledge ta hatagan ta ina sa hustisya. Action Hotline. Alas 8:27 aksyon Radio Philippine Standard Time. Dari kita unahon tani isa sang pinakatanlupang doon nga balita subong ang saka sa plete sa mga pampubliko nga salakyan. Kumadunuman, ang LTFRB nag-approve nagligad nga September 16 peso nga saka o kundugang nga plete sa traditional kag modern jeepney. 2 ka pesos nga saka sa ordinary kag air-conditioned city buses as well as provisional buses. Kag 5 peso nga increase for the flag down rate sang taxi. Kag ining TNVS ginatuwag Transportation Network Vehicle Service. Amo ni resulta sa petisyon sa nagalain-lain nga mga transport groups, partikular dito sa Luzon mga kaakson, para nga ipanuwagan ang new fare increase sa LTFRB Central nga talatapan. Action Hotline. Di ko mo nga nagsugod ng implementasyon sa dugang nga saka sa plete kahapon. Subong ari na kita sa ikaduwang adlaw, no? Ikaduwang adlaw sa saka sa plete, no? I-check ta kagin pa-check ta kay Action Zel Minardo. Mas mayo ko maka-istorya kita bala sa driver mismo sang di pasahing salakyan. Pero antes sa mga ka-action, no? Unahon tanay ang Undok Secretary General nga si Sir Diego Malacad may kantanan suri. Action Hotline. Sir Diego, good morning. Si Action Marlon, dari sa Action Radio Bacolod. Action Marlon, good morning. Good morning sa atin. Mga driver ta nga daw ga-confuse grid subong nga daw alin pa kagapon. Kani man, sir, no? Kahapon, tibalaan ta naman, nagsugod na ang implementasyon sang panibag-o nga saka sa plete. Pero may gamay nga problema, dari, amana, na-confuse sa mga kalaban nga drivers. Kay damo gyapon sa mga drivers sa kon unit sa salakyan, why isang bag-o nga fare matrix sa kon ginatawag taripa. Now, kahapon, ang LTFRB nagpanugyan sa mga commuters sila nga not to pay. Hindi maghatag sang new minimum fare kung ang drivers why sa nakapagkit nga new fare matrix sa ilas nga units. Dari sa Bacolod sa inyo grupo, sir, may ara na gid man ka mo mga members nga nakakuha sang fare matrix? Sa nagligad nga Domingo, nagpatawag kita na sa mga meeting sa kada association. Kaya inform na to ng mga association nga hindi na mag-implementar kung wala ta sang taripa. Kaya ang kabudlayan man lang subong, kaya nagligad nga si Chairman Martin Dilgra, basta gani marching order from National Central Office, automatically ginako na dahil mo, implement na lang. Ang problema subong kay pagawadon kami sang matrix, no? So kung magawad ta, di magawad. Binta magawad, kaya ang Bacolod, giniglik na ni siya as part ng Pilipinas mo. Wala di opisinang LTFRB sa tiyak ng yang population from San Carlos to Inubaan. Makakompete kita sa 5 ka probinsya dito sa Panay. And included kita sa Western Visayas nga ginakambal nila. So, makadto patanay sa Iloilo, masakay tanay sa barko, mabayad kita anay sa barko, mabayad kita dito taxi pakadto sa Haro Iloilo. And pag-abot dito, mapila kita kay almost 6 provinces ang nagapila dito mo. Pagbalik mo din, mahila ko mabitbit mo na. So, imbis nga magsakripisyo ang aton nga mga operator nga gagmay, hindi na lang siya anay mag-comply. Why man kinanglanon, kaya nga aton di nga interest ka ba, public. So, for the meantime, di nakalipay sa mga pasahero nga hindi na ini ma-implementar while nga wala kita sang basihan. Halimbawa, ginadvisean ka na sang imo pamilya nga matake ka medicines, matake ka bala vitamins. So, ang ambal naman sa doktor, hindi ka mag-take vitamins kung wala resita. So, mo malang ng kabudlayan mo para tani sa interes ng aton ng mga driver. Galing kay mismo ang line agency ang naghambal nga hindi ka mo maka-implement kung wala kita basihan. That's why mabayad kita to karon. So anong nga nagdangat sa amo no Sir Man? Anong mabudlay sa mga drivers ang pagkuha sang matrix? Anong ganang proseso sir? Dito ginikuha sa LTFRB? Well, kay hindi man tabi pwede ka gawad. Una gin-list nila ang ilang services diri sa Negros. Amo na nakikita naton kay mismo ang atong gani gobernador
ang gobernador sa naging kag mayor wala gani interes nga magbutang di sang satellite office ang LTFRB. Oo. Amo na nga ati kung matabok pa kita to Marlon, may kabudlayan kita noong una, may pandemic. Aha. So nang Iloilo, deklarar na may duwa na da subong ka isyu nga ginatubang no inang monkeypox kag ining sa tubig bala nila. So Oh. ang mga operator naton hesitate na sila magkadto sa panay. Bangod nga ti matubang ka sang duwa didto ka isyu inang monkeypox ginang sa tubig. Oh. Plus pa nga mag-definer ka dito ang hambal kung may sila sa Domingo kung willing ka mo to magkadto as part sa aton nga compliance dapat dala ka mo kaldero uling kag folding bed. Oh. Kay sa 5 ka probinsya dito sa Panay included ang ikanom nga probinsya sa Negros magpila ka na dito sa LTFRB basi igo ka makakuha gabi na no sa kadamo ba lang nga nag-apply kay ang advice man lang sa central office kada probinsya butangan mo na siya sang LTFRB satellite office. Mm. So paano mo na sa i-implementar? Kay una ang ginapangita nilang validity mo lang na daw term nga naglain kay butangan na siya silyo. Buti lingon kung may silyo amo na baklon mo to sa LTFRB. Oh. Kay tani babaligyan na lang di silyo bakulod butang di sila mga 3 kabilog tao di kung wala din man kamo opisina, obra kamo daw information desk daw sa Lagun. Obra kamo daw sa plaza, Pulungkuan, hindi kita budlayan niyan taga Negros. Na part kami sa commerce and industry, nabayad sa tumarlong taxes mo, Aha. sa triple tax ganita. Giniglik na ang aton nga pag-renew sa mga ORCR, giniglik pag kita subong sa ining permit rex nga may kabudlayan tani kun marching order na from national kay wala man sa may nag-petition sa Bacolod, wala man sa may nag-petition sa Iloilo, automatically i-implement na lang na tani ibutang bala sa apps ang taripa kag amo na ang ipamutang naton sa kada jeepney. So way pa ta kabalo kung tilang bayad sila didto, kay way man ta kabalo kung paano kita maka-abide sila. That's why gina-istoryahan ini in public kay na-discuss naton sa iri para mabalaan sa naton nga mga pumuluyo na may kabudlayan ang LTFRB kag ang aton mga stakeholder diri sa Negros Occidental. Oo. So anong plano sa Sarban? Kay ti ari kita subong sa ikaduwa ng adlaw nga implementation sang fare increase. Insindihanan na lang dapat ang drivers sa pasahero? Well, nagligad wala na ko nag-service nagsakay ko no sa salakyan para at least mabatyagan ko bala ang actual gid nga senaryo. Oo. So may ara iya nga nagambal nga hindi naman necessary ang taripa, may nagabayad gani more than 12 pesos no. May nagabayad, may nagareklamo gani nga 12 lang. Oo. Dapat 15. So pero hindi man na official gid kay depende na sa estilo sa mga pasahero. Ang aton dot silingon as is kita subong sa 11 pesos dapat wala gid sang magpamintaha. While nga gina-observe naton ang marching order sang LTFRB Region 6, wala to naton anay no kay gatingwa man ta nga maka-istorya gid sa central office. Okay. Kung ano pang pwedeng alternative nga matag nila, particular diri sa probinsya sang Negros nga daw ginkuhaan kita pakpak, ginkuhaan kita mata, ginkuhaan kita TL, nga wala man ta kadtuan anis nga magkadto gid kita to Marlon sa Iloilo. Aha. Panawagan mo o panawagyan mo sa mga drivers ka mga commuters? Well, sa atong mga driver no ginakasubo ko gid white choice wala ton tagid ang inisyatiba sang regional office and amo na ang hambal sa mga LGU nga kung madayon sa March next year nga mangin region 18 na ang aton nga isla amo na pagkuha ta tarifa kay butangan na di LTFRB no. So wala ton ta March 2023 hoping nga ma-aproba na nga mangin region 18 ang Negros amo pala pagkuha ta tarifa. So ano mo man na siya kung kisa ang damo, kung ang aton nga mga kabayo, lupay-pay na no. So hoping na insindihan nyo as ring leader, as mas leader sa transport, na paningwagi kami nga maka-avail sa sinanga taripa. And sa aton mga pasahero, kuha na lang ha, ayaw na lang kami sa inyo, kung may ara ka mo da abuloy o kung limos para sa aton nga mga driver, sa aton mga stakeholder, ginakalipay ginanamon nga batono no as long nga wala sang marching order hindi kami mag-implement sang pasaka plate. So insindihan na lang taguro sa dalanon to Marlon. Ondok Secretary General Jego Malacad, sir. Thank you so much for information. Good morning. Thank you, Jay. Good morning Bacolod. Good morning, Negros. Action Hotline. Basta gani sa plete mga kakson di na malikawan nga ang pasahero nagapangita na sang ginatuwag nga fare matrix depende sa pasahero, hindi man tanan nga pasahero, no? Nga kinahanglan sang bag-o nga fare matrix. Kali kay problema diri sa nasilintra ara sa LTFRB, no? Ang fare matrix basihan kon giya ina sa mga pasahero. Agod babalaan kung insakto ang ginasukot sa ila sa mga drivers.
Makabig na siya nga opisyal nga dokumento halin sa LTFRB. Diri makit-an ang pag-aprobar sang kadapat nga pasahe kag sukot sa kada kilometro sang biyahe. Diri makit-an man naton ang makit-an ang plaka kag official registration number sa salakyan. May perma ka daday ang LTFRB para balaan nga ining may lehitimo nga prangkesa. Pero basta gani saka sa plete mga kaaksyon, hindi gid malikawan ang lalisay sang driver kag pasahero. Action Hotline. Kung kaysan di mo mabasol ang driver, may rason siya. Ang pasahero may puntuman. Oh. Dari kitas bakulod be, anong plastada sang biyahe sang pila ka mga PUVs? Subong nga ari kita sa ikaduwa ng adlaw sa implementasyon sa saka sa plete. Anong sitwasyon sa sulod mismo sang di pasahing sa lakyan? Margin pa sektor kay Axon Zel Minardo. Axon Zel, kamusta ka na subong? Please come in. Action Marlon, yes, good morning. Ari kita dito sa mga paradahan sa mga rutas ng Mansilingan kag Central Market. Oh. Subong niya ang pasahero na dapat iwat pa ang nga aga. So, kay ting ila paradahan subong no sa nagligad dira na sa may kataslaw ba lang nga Jollibee pero subong ari na din sila sa may punta-punta na Action Marlon no kay dito sa may hostel ba ayon no ari na sila sa Tubangged kasi wala na to sila gina sugtan no duwa-duwa na lang dito nagaliligad ang gin pasugtan nga parking so ari di sila subong so ari di ka po na to nang mingaga gali pangalan tanaw Morning, Vicente Rotas. yes sir Vicente so isa ka driver sini isa ka traditional jeep no kamusta ang pagbiyahe halin sang pag-implementar sini sang pagtaas ng plete So far, gulo na ulilian gamay kaya nag-adjust na nga mga plate no, piso. Doga nga pasayro piso, no? Tapos okay man ang mga driver, no? Doon nakadawat-dawat man buga sa adlaw kag sudan. Sa pabalon sa kabataan, sa eskwelahan. Before, doon hindi kakasya yung wala magsaka ang kuan ang plate la. Oo. Di si subong doon nagdamo-damo naman pasayro na mo nagbalik sa normal. So muna nga do nakakuan man ang driver no ka distansya man siya. Zel? nang may fare metric kamo dire o ko na tarifa no So sa TV sang nakuan namon hindi na lang kuno ang sa taripa na may kuan man kami po ginkon limo lang bala sang gindula naman. So ning nila biskan wala kuno ya kuan sa TV biskan wala na lang kuno ya na kuan namang pasayro nga nagbayad naman 11. Pero ang permit namon sa before may ara kami yan gidya nga taripa gidya nga kwan. Kinkuan lang nila sa amon ang 11 minimum fare amo lang na. pero yes Action Marlon Sige. May bali, why sa taripa? Why sa fare matrix? wala sila fare metric dire sa akon nga pag-tanaw pero Okay. ang advice ng LTFRB nga kinanglan kuno may fare matrix it ang kada jeep dire no nga para may diverse silang manukot sinisang bag-o o kana pagsaka sinisang pwede no Pero kung may ara di man sila yata ng LTFRB nga mag-permit siya itapik na dayon namon di. Sige wala pa man sa una may ara kami sa taripa gidya. tapos kinalawan Ang operator ang sa LTFRB. oo Kami as a driver siyempre ang operator dahil matapik itapik man namon may permit. ang operator gahatag sa inyo itapik na sa driver okay. Gakon sila ka process sa LTFRB. Ano siya? Yes, Okay. please. Zel? Oo. Magkutabi si Manong Vicente kung may senaryo man nga natabo nga ang pasahero na bangkot sa iya, kadangita siya sang fare matrix. Nang sa halin sa pagpasaka sa plete kagapon nga adlaw natabo na nga ang pasahero nakapamangkot kung may tarifa ka mo or fare matrix. Wala man, kay gabalayad naman lang sila. Gabalayad naman lang sila 11, kaya mo lang propose nga 11 mo. Ang amon nga Taas mo. Oo. Subong effective, subong wala man. Wala pa man ka tarifa. Nagligad pila gani nung halin diri sa Central Market pa man silingan nga plete. Ang diriya sa Mansilingan sa market. 13 mo kasimba 13, 14, 11 minimum. Pero subong pila nang suksanay niyo? 11 yung gal. 11 pa sa gyapon. Oo, 11 man gyapon. Action Marlon. Subong 11 pa sa gyapon ng ila sini nga suktan. Takot. So why pagili sila nag-implement sang bag-o nga saka na kay supposed to be kontani 12 na mo? Wala pa ka man naka
implement no. Wala pa kami na-implement sa Aha. plite namon nga taas. O, kaya Aha. kasi kung wala kami taripa, Mhm. maano naman balang pasayro, Okay. na mga tingala nga nagkusaka kami nga wala kami taripa, Mhm. kaya mo lang nano namon ang sang unang plite. Mhm. Ang na-base namon subong. Kaya wala pa man ang LCPRB nagkuhan sa among taripa. Mhm. So action Marlon, na driyasang na yung silingan nga ruta Central Market. Gana na, pero sa tango, wala action Marlon, wala din sila sang fare matrix, pero kapila ko na ginin nakasakay, gapanukot, igit sila, so bali subong ang sa tango badira, galing kayo mga pasero, kis akong balo ka sa news, updated ka, dumaintindihan na lang man, no, updated na lang sila sa 11 to 12 pesos, pero ako ganit 12 binahalin tangob, dari pa downtown, ang ginaplete action Marlon. Isa pa nakson na Zel sa problema sa tangob da, why na sila kagulingon nga pradahan? Ano din, Oo, di ba? Why nagkagulingon nga pradahan ang bot nga why na sang opisyal nga hikotar naman? Ang bugani. Oo. Oo, ti. Miskandahin lang. Miskandahin lang ang lugar nila. Pero So- mo na Marlon, at least subong na Yes. malanta. Ano nga wala pa nigali ang iban di sa aton nga mga driver naka-implement sinis ang pagtaas ang plete kay ti mismo sa ila man naghalin no nga wala pa sila taripa base pangitaan karon sa nga pasahero so wala pa sila sa ipakita ti ano lang sa Gyapon no dire sa Mansilingan Central Market ang Aha. Gyapon ang petihan 11 pesos Gyapon manong no. Aha. At least mo na sa ang win-win solusyon, win-win action na kwala, action na Zela. Para at least why sa lalisay. Yes, so action Marlon no may nakang latest diri kay gati subong nagaulat-ulat man sila sa mga pasahero kay daw wala pa gid daw subong nga aga. Sige. Action Marlon, live ko diri sa area sang Central Market ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Inasabayin pala na sang public utility vehicles. Why pa kita magkapamangkot sa taxi naman, no? Taxi. Kaya ang taxi from 40 peso nga flag down rate, kung mag-implementaryo man ang driver, sining dugang nga saka sa plete, mahimo na 45. Question, kung malapag pungko mo na nakalibrate na ng ilan sa nga metrohan, da nga papungko mo 45. Ako, masiling ko kalabanan, 40 gyapon ang patak na. Action Hotline. Te karon ang pasahero mareklamo 40 ho. Din ang 45. No? Te galing kay butang ta istoryahan na dalang utan ina sa taxi driver talang kang sa pasahero para layo bala sa lalisay nga tuwag haw. Action Hotline. Yeah, alas 8:45 Action Radio Philippine Standard Time. Botan nato sa niya mga commercial so daw nalipat na kita haw. 8:44. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope. News sponsorship is brought to you by Sa ato sa ding Facebook, si Busmate Glenda G. Jackson. Good morning kay Inday Dolores sa Ipacta Miranda. Hello, Inday Dolores. Kay Rolando Mercado Montaño Jr. sa Barangay Tangob. Sir Philip Anosagay, good morning. Okay. Si Henmy Macapobre Pakilan Rico. Good morning. Elizabeth Gamala, God bless everyone, more power, ARB, salamat gid. Araman si Rimar Gecano Halyazgo, good morning Action Marlon, monitor lang kami di always sa Valladolid. Jocelyn, good morning. Georgia Gargasiran, good morning, salamat gid. Okay. Inday Blaza, good morning. Jinky Dialagdo, mayong aga, Action Marlon, kakay Arthur, Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amara, Alma Oligon, Mama Lulit Dialagdon, Papa Jude Dialagdon, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Dennis Nuestro, good morning. Ana Sinoro, good morning. Salamat. Kay Imbong Diocampo, kami Barangay Hall sa Maaw. Ana Sinorogo, happy birthday sa son-in-law ko, Reynaldo Garcia. Salamat gid. Si Tradok Ags, good morning. Monitor kami from Candoni, John Perido. Kristen Menyas Villalobos, salamat gid. Arama si Asirin Gonzales, good morning Action Marlon. Watching FB dari sa Utin, Iloilo.
uton ko rin, uton iliulo. Keep safe, tanan-tanan, especially sa akong sa papang pitong nga nagapamati via radio, dara sa Barok Boulevard, Barangay 13. Balik tayo kayo guys, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di?
sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko, tiyo, wala sa kakulbaan ko permi, kasi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home. Mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh,
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatuwa mga residente sang Banwa sang Ibi Magaluna
kay man ang ibi magaluna naka-record sa isa man ka kaso sang cholera, no? Basta may isa ka kaso sang cholera, dapat tatagan ni sa galiyon sa itulupangod kay parang hindi na duga ang kaso bla. Action Hotline! Ang isa sang pinakadamo nga naka-record sang kaso ti amo ang syudad sang Silay, no? Partikular sa may barangay Ginhalaran kay subo-subo to sa barangay Ginhalaran kay may ara gid sang na patay nga 88 anyos nga babayi nga tigulang. Ti kahapon sa amo sa nga interview panugyan gani ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang sa mga local government units akon sa mga LGUs, no? Dari sa Negros Occidental nga kon pwede nagatukod sang kaugalingon nga local drinking water, no? Local drinking water committee. Nga kung tukuron mo niti si automatic ang mangin service ring ang mag-survey bilang chairperson tamong local chief executive. Amo ang mayor makakso. So far, ang nakatukod sa sining local drinking water committee, among sila ay ang ibi magaluna kag laban-laban nga nagtukod man ang sunod sang Victorias. Kaya mo rin mga LGUs dari sa Negros Occidental nga may ara sang kompormado nga kaso sining cholera nga ginatawag. Ginulat na di kay kung anong resulta sa tong water sample bla. Kagin padala sa bayan sang RITM. Ang polo problema lang galing diri sa mga ginapadala ba lang mga sample di ginapaidalom sa laboratory examination. Kay kung kaysa nga kalabuta dili binulan, no? Ina ko hindi mo pag i-follow up kay ti siguro bala hindi malang abuna ang sample ngagin padala for laboratory examination kundi madabo-dabo pa. Pero kung kawalaan nyo lang kag hindi nyo pag i-follow up kasi kung kisa gakalipatan man Action Hotline! Importante nga may baluan kung ano itong resulta, no, sa examination sa water sample nga kuha sa lugar nga ginaistaran sining mga residente nga nag-positibo mga kaakson sa cholera. Dua lang waterborne o kon foodborne, no? Ang hambal ni Tumimbang kahapon kon cholera ang paghambalan. Action Hotline! We have Mayor Marvin Malacon sang EB Magalona. I-check ta kung anong resulta sa ilang sa meeting kahapon na, no? Mayor, good morning. Si Axon Marlon na dari sa Axon Radio Bacolod. Action Marlon, may aga. Yes, salamat kid Mayor sa time ginatag dari sa Axon Radio Bacolod. Gintawgan ta ka Mayor kay i-check ko lang kung ano so far ang resulta sa inyo sa urgent meeting kahapon, local drinking water drinking committee, Mayor. Actually, in-initiate na sa aton municipal doctor, Dr. Heneo, nga ma-meeting ang committee, especially ang case nato nga tabo sa sitio Batia? Barangay Batia, no? Okay. Barangay Batia. Regarding sang cholera, no? Mm-hmm. In which hindi pa kita ka-declare nga masiling naton nga halin sa tubig. Okay. No? Kay may ginhambal ang natungdan nga one nga nalantaw nila maging kaon sa something. At least, ila pamilya, no? So actually, apat sila na igo and then siya yung tamanjid. Kay amon sa mga nalantaw, ang kung tubig inhalinan, tala niya pumuluyo, nadala sa ang tubig, dala sila ko sang water source nila sa area ngayon na. So what we did, nagkuha kami sample, ginpa-analyze namon, ginahulad namon subong to the help of PHO sa probinsya, ginahulad lang naman ang resulta, and we're going to conclude kung din dalin ang problema
iya masakit, no? Aha. Sa Sitio Tinapok, Yes. Barangay Batya. Aha. Sitio Tinapok, Barangay Ikadua, Batya. Aha. Ikadua, ang amo niya ginistoryan dito, tanan yung water station, may meeting naman pag-itsang hapon, what to do, Aha. nga mga measures para at least aware ang pumuluyo nga ang ginabaligya nga tubig sa Banwa San Sarabia, safe man. So may mga gin-revise kami, may mga inistoryahan kami kung anong amon obrahon nga para at least ang aton pumuluyo sa nga Sarabianon nga hindi mag-alarma nga ang ginainom nila nga tubig potable kayo. Oho. Atong gin-mention mo nga apat ang naigo sa isa ka miyembro sa familia. Bali, ang isa dari amo ni natamaan. Kag na hospital. Yes, na hospital. Pero okay naman sa mayor, no? Okay naman po naman. Oho. Ang water sample ginpadala na sa RITM. Yes. Oo. Sige. Ang mga water refilling station dara mayor, mga pila so far dara sa may Banwa sa EB Magalona? Actually, ang amon isip is mga 37, 27 lang may permit. So gipa-close ko ang iban nga wala permit. Ma-comply sila na iliwat before sila magbaligya. Kag ining 27 may ari man kito ko nakapost ni mayor nga ining natuwag nga bacteriological test. Supposed to be one ang requirement every month ipatest mo gid ang imo water kung gabaligya ka tubig. Yes. So subong ang aton to sanitary inspector nga in charge through gyapon kay Dr. nga Mando nga i-reviewon isa-isa ang 20 city nga may permit kung kumpleto sila dokumento halin sa pagsugod nila to the present kung ayhan ga-follow sila ng dokumento. Pag wala ka ka-follow, sanction na yan. Yes. Mas mayo ini mayor nga tikang no. Anyway, ayemo si mayor nga mensahe or panugyan sa mga residente sang Banwa sang EB Magalona para nga at least din madugangan ning kaso sang cholera? Okay. Ang ako lang mambasa itong pumuluyo, no? Kabalo man ta subong ang sitwasyon nga ang tubig amo na importante tanan. Ugani ang amo naman mabutang kami sa aton dara nga aton niya Facebook page, sa aton nga website, kung paano nyo mabalaan kung ina nga mga water station nagapalo sang tudtuod nga mga reglamento kag nga atong ginapatuman sila mga requirements para safe ang ginainom naton nga water. Kadua, sa mga area nga malayo para sa water station sa purified water, ang inobra namon subong ang aton head sa nga si Engineer Abito ni manduan namon nga i-check gid tanan ang water source nila if may possible nga mga bakterya sa ilang nga ginagamit. Hindi lang sa Banwa, sa bilog nga 23 nga barangay. So kita nga mga Sarabianon magalong permi kag siguro dagit ang atong ginagamit, ang atong paginawi, ang atong ginakaon tanan dapat safe kayo. Salamat mayong aga. Yes, salamat gid Mayor kag good morning. Action Hotline. Mayor Marvin Malacon sang EB Magalona. May 37 ka mga water refilling stations sa bilog nga munisipalidad. Sa 37 mga ka-aksyon, 27 lang ang may nga kaigo nga permiso. So ang polo temporaryo kagin pasira ibuksan lamang liwat kon maka-process na sila sa ilas na nga nagakaigo nga permits kag dapat yara gid sang naka-post dira nga bacteriological test sa ilas ni ginasupply nga tubig. Action Hotline. Di kabay pang hindi na magdugang pa mga kaso di kay sa kabugusan mga kaakson. Sa kabugusan may 7 ang mga kaso sang cholera dari sa Negros Occidental, 5 dara sa Silay, isa sa EB Magalona, kag isa sa may Victorias City. Action Hotline. Alas 9:11, Action Radio Philippine Standard Time. Alas 9:11, hingagawon tala mag-action kay
Ibalaunta kung anong reaksyon bla, igagawon tang istorya may kantaran sa pagpasirag kahapon no? Sang pag-implementar pag-issue sang closure order. Pag-implement no? Sang closure order kay damo gyapon sa mga tenants bla sa stalls nga wa gid maglaom nga may closure order na kibot ang kalabanan to. Action Hotline! No? May Manukan Country Vendors Association na no? Ang ilang sa nga presidente nga si David Montoya nagalaom kun tani nga wa hindi magdangat sa sining pagpasiraho. Action Hotline! Ibalaon ta maka-action kung ano ang next nga tikang nga himuon sa ilang sa nga association. We have Manukan Country Vendors Association President, Mr. David Montoya. Mr. Montoya, good morning. Si Action Marlon. There is Action Radio Bacolod. May nga, kasi tanan na may nga sa tagsalamante. Yes, salamat gid sir kahapon may closure order na gid implementar ang syudad pagi sa CLO 15 ka mga stalls no ang mga tenants di ginasiling nga napasalawan nga mag-settle sa ilang sining financial obligations sa city government. Now, kahapon may mga complaints ako na reklamo sir ang pila sa ka mga tenants bangod daw gingulpi ginkibot lamang sila. Ano masunod nga tikang nga posible himuon sa inyo sining association sir? Actually, sir, nagagapon na surprise man to, no? Kaya nga mo po ginapabot, may duwa lang na kami sa pistol nga wala kapayat. Bali kami sila nakasitol kami sa amon nga account. So, doon na surprise din man to gapon tanan, kay wala namang ginexpectar nga mag-close sila tanan nga sa amon nga 15. So, kinimo lang to sang city legal, ginimplementar lang to nila, kay tungod na may settlement kami sa NGC nga magpirma sang compromise agreement. And then? Na sir nga kadto kami to dayon sa NGC sa Treasury Office tuman to si Councilor Celia Flor nga nagatubang man sa amon nga daw nagliwat ang amon to nga istoryanay nga ang amon compromise agreement mag-straight monthly na lang kami sa 26 months. Bali mo na sir nang kada isa sa amon to nagpirma kami sang compromise agreement kag ginambala naman kami nga pwede kami na pangayo sang kakuha sang mayor's permit. Ang para sa akong sample ang ginbayaran ko ang akong to nga compromise yang ako nga rer 650 25,000 a month akong good for 26 months. Pero nga naglabot sir sa punto nga gin-implement gid ang closure. Mga ganin sa kayo doon nagliwat to ilang paminsan sa distraction siguro nga ang amon tong istoryanta ni extend kami up to December 30. So kinahimo nila to ang implementar nga procedure para mistorya kami nila tatlong to sa NGC sa Treasury Office kasama si Councilor Celia Flor nga ang amon nga compromise agreement amon na tubong ang final nga 26 months to pay. So may ara pa kamo sang istoryahanay nga matabo. Bali nakamuno man to gapon si Councilor Celia Flor nga may istorya na pa kami pagida sa para sa Manukan kung ano pang mayo na mga may bulig sa gobyerno sa amon. Kag saan o ina matigayon ang istoryahanay niyo sir? Wala pa man sila sir kasi up kapanawag man lang sila sa akon kung mag-meet kami sang meeting. Okay, so ang sitwasyon dara subong sa Manukan Country, sirado gini ang 15 ka mga stalls kag pila na lang sir ang naga-operate dira subong? Actually sir, open na kami subong tanan to sir tungod to sang gipirmahan namon nga compromise agreement. Nagbalik to kagapon ang operasyon mga alas 4 sang hapon. Open na tanan sir ang sir ang nag-close to sang aga nag-open na subong tanan. Okay. So balik sa normal nga operation ang Manukan subong today. Sir, balik operasyon ng Manukan subong sa normal tanan-tanan sir. Yes, kabay pa nga malabot ni Sir Montoya ang ginatawag nga win-win solusyon. Kaya manti, kanugon man nga ari kita sa Mascara Festival, nga mo pa rin matabo sa inyo. Sir Montoya, sir? Okay sir, bali na okay na to sir ang amon tanan nga kuan kay nagapirma na kami compromise agreement kay pwede na kami ka kuha sang amon nga mayor's permit. Sige. Mr. David Montoya, sir, salamat yun sa tiyempo kay information. Good morning.
Amay nga gaman. Salamat. Action Hotline! At least ara no, may ginatawag nga compromise agreement balik sa normal operation subong ang manukan country mga kakson. Pungkuanay malang ni, no? Pungkuanay istoryahan sang tadlong kay nadugunan kita tuod, no? Mayara sila sa naluoton pagdaan nga balera no, manukan country. Subong nga Mascara Festival, damo ni mga customers kinahanglan nila nga makabawi-bawi man. Action Hotline! Alas 9:17 Action Radio Philippines Standard Time standby. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand. Okay, ngagawon tani nga to sa mga messages diyo nga nagbadala dugang ho sa ilang sa mensahe. Dalagad. Sige. Si Trado o si Christy Menyes Villalobos, ara si Asirin Gonzales. Dali Ugatis Valente Jomar, watching live in Obaan. Market Tribe. Kimpo Yolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia, always kid ka pamati sa action. Okay. Market Tribe, salamat kid. Anamar Gabotero, good morning, Action Radio. Pakigreet naman. Family ko, sila papa kag mga utod ko, kag manghinablos ko sa may sityo. Kalatong barangay Kabadyangan si Palay City. Pamatigid sila everyday. Idris Amon Action, watching live from Quezon City. Jen S. Sir, good morning. Salamat gid. Okay, God bless. Homalumina, good morning. Evelyn Sinaon, good morning. Action Marlon, Paliog Grit. Kay Nanay Evangeline, happy 89th birthday today. Salamat gid. Thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, kaya namin sila na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos kami. Tapos sa may eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang nahuya, ako maghulam. Siyempre, pigado, tas, kay, ko sila. Madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon kang hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko per may basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon. Hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka. Kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh.
nga live stream. Mayad ang tiyempo subong no. Pulo pa si plat ko sa sagwa daho. Kabay pa nga mangin tayo yun ani. Tob-tob karon sa gabi para nga maka-enjoy. Masige-sige ang pag-enjoy sa mga ka-aksyon naton sa sining ika-4 na ka-adlaw sa mga aktibidad nga ginapatagan may angot sa Maskara Festival. Action Hotline! Kay kahapon na damo sang mga nakibot Dere sa Bacolod kay bumundak ang ulan. Damo naman sa mga nagpang-abaw-abaw kag damo naman sang mga live bla sa ila sa Facebook account. No? Ga live sila kag gina-live nila ang katabo nga baha sa Bacolod. Action Hotline! Dari sa Bacolod, damo kamo sang nakit-anda nga kotkotanay porsyon, no? Nga mayara sang ginabutang dalagko nga mga drainage bla. Okay man na. O galing kay napiaran man sa Bacolod nun, nga daw damo-damo naman sa mga nabutang drainage ang baha mo mangyapon. Action Hotline! No? May drainage ang ginabutang sa tunga sang dalan. May drainage ang ginabutang sa kilid sang dalan. Daw kalabanan nga mga dalan, di may mga drainage naman. Pero ang baha daw ay kulpa. Action Hotline! No, amo lang tong ulan kahapon. Pag bundak pilak minutos, damo diyon sa mga lugar nga nag-ala-baybay ka nag-ala subakon sa pa. Action Hotline! May mga areas kahapon nakita naton sa area sang Bangga Kure, dari sa area sang New Government Center, area sang SM, area sang Mandalagan Lacson, amo ni permi ang mga dalan kag mga lugar nga dasig saka ang tubig. Isa sa nakit-an ta nga rason bangod way sang lutsan ang tubig kay bangod sang naga-inulot-ulhot na lang nga mga istruktura dari sa Bacolod. Action Hotline! Okay man nga damo ginapatukod dari nga mga proyekto, damo negosyo o galing kon kay sabla, way ginalantaw ang mga epekto kon baha ang paghambalan. Action Hotline! Silang kabay pang mapangitaan nila sa ato sa mga opisyal subong sang gobyerno sang pamaagi. Parang at least mahagan-hagan ang baha sa Bacolod. Hindi gid man niya siling dalayon nga ma-resolbar niya. Delikada na nga problema sa Bacolod niya. O galing, hagan-hagan lang kung tani. Hindi siling pagbundak sang ulan, kadula yan dalan. Action Hotline! Okay, tubig, bagos-bos ang tubig na lang ang imo siling makitaan. No? Last 9:30 Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline, Martes nga pagpakalagad, October 4, 2022. Magatakop temporaryo sa ngalan sa gyapon sang regular nga anchorman, Action Artay Hupon. Ako naman, Action Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio!